adlaw syudad sang Iloilo. Mayor Jerry P. Treñas kaupod sang Iloilo Filipino-Chinese Sari-Sari Store Association Incorporated nagpanghatag sang libre kag dekalidad nga wheelchairs kag gift packs para sa aton mga pinalangga nga senior citizens sa syudad sang Iloilo. Nangin malipayo ng aton mga lolo kag lola sa ila na baton nga pamaskwa sa aton mga sponsors kag donors. May ara man nga libre nga pasine kada Martes nga proyekto sang aton City Mayor kag Iloilo City Government para sa aton mga senior citizens sa syudad sang Iloilo. Thank you, Gid. Kamiya na lipay kay ang aton private sector nagabuligid sa aton sa gobyerno. Ang gobyerno sang syudad waay pagani kang panagtag sini sang wheelchair sa akon administrasyon pero kamo nagsugod gid panagtag na subong. So, thank you gid kag mayang hapon gid sa tanan. Manami ni nga Pasko halin sa aton Iloilo Filipino-Chinese Sari-Sari Association. Para sa iban pa nga impormasyon, bantayan ang masunod nga Level Up Patrol. Ini si Dane Raffles, Uswag, Iloilo. Level Up, Iloilo.